Ang pagtuon subong, isa naman naton kakaygayonan mga kauturan nga maga-review, magatuon, magahusisa sa atong leksyon sa sini nga semana. Kag ini nga programa nadala sa inyo sa Media Ministry Department sa Central Philippine Adventist College Church. Sa diin si Pastor J.C. Ragon ang chairman, kag kami amo ang mga membro sa sini nga department. Kag ini ang pag-review naton mga kauturan, isa ka buluhaton nga kabay pa inyo ginapangalipayan kag inyo nga himudusan nga mapalapnag man sa iban nga mga katawhan. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag sa sining adlaw pasalamat kita nga sa gihapon ari ang aton veterano nga Pastor Jemuel M. Tulidanis, ang aton former president sa Central Philippine Union Conference. Pastor, mayong adlaw. Amuman sa imo. Amon ginatamyaw ang mga kauturan namon, hindi kami gid maguntat sa pagpanamyaw sa aton mga kauturan. Kabay pa nga inyo man pahibalo ng iban nga ara kita sa YouTube, ara kita sa my Facebook, kag let them enjoy and also avail sining programa nga ginadala sa inyo sa kada simana. Sa likod sini mga kamera, ang aton mga cameraman, Engineer Frederick Linatan, Sir Elberey Tapaya, Sir Ryan Banjula, si Rodel Vargas, si Ruel Largado, kag even si Sir Giser Arces. Kabay pang sila sa gihapon magapadayon sa pagsuporta sa sining programa. Pastor, sa hindi pa ta mga muyo aton basahon ang aton sadsaran nga teksto. Okay, basahon nakon sa Romans 9:18, nagasiling siya. Therefore hath he mercy on whom he will have mercy, and whom he hardeneth. Yes, ang Ginoo pakamayos ang aton nga teksto nga ginbasa mga kauturan. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga may saliwat kami nagapalapit. Nagatugyan sini nga pagtuon sa imo nga atubangan. Kabay pa nga imo kami gamiton kag ang balaan nga espiritu magapahangop sa amon sining leksyon nga amon ginatunan sa sini nga semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Pastor, ari na kita sa leksyon 10 para sa Disyembre 2 tubtob, Disyembre 8. Ang title, Children of the Promise. Mga kaanakan sang saad. Yes. Ari di, Pastor, ang isang dapat naton siguro tagaan talupang doon. Amugid. Yes. Sa gining. Nga ang Ginoo on the first place may ginpili nga mga katawan. Kag kung paano nga kita nadala sa sini nga mga pagpili sa Ginoo. But at the beginning, God of course created Adam. Dayon ginpili iya ang mga patriarchs, mga patriarka. And then ginpili iya ang nasyon sa Israel because not all nations were chosen and elected by God. Kag sa tapos sina ginpili ang nasyon sa Israel. And then eventually, ang iglesia, after Christ, ang iglesia, and then nag-abot sa aton subong. Yep. So, aton talakayon, Pastor, ang aton, unless you have something sa aton introduction. Okay, una sa tanan. Ini nga teksto nga tagaan naton sing igtalupangod. Kay amo man ini nga teksto nga ginagamit sang iban sa concept sang predestination. Yes, another point. Ya, ang Ginoo ya kun maimpirno kaya bisan anhon mo maimpirno ka gid. Yes. Bisan ano kaya katunto kung gusto sang Ginoo nga luwason ka maluwas ka gid. Amo ina nga mga konsepto kag ang pangunahuna nila ginagamit ini nga teksto. Pero kung lantaw naton sa iban nga bahin sa kasulatan, aton makita nga ang Diyos nagpili gid sang tanan para nga maluwas. Kung aton talaidon ini, amo iniya ang prerogative sang Ginoo sa pagpili kung sino ang gamito niya sa pagdala sang iya buluhaton. Yep. Kay plano
it is God's prerogative. Yeah. Kung sinong iya gamiton, kay he has the sole responsibility sa pagpalaton sa maayong balita. Yes. Di sa ginpili niya ang katawan sang Israel, imo makita nga ginbutang sila sa Middle East. Agud nga mahapo sa ila ang pag-share sa pulong sa Ginoo. During the time. So, it has nothing to do with personal salvation. Yes. Kay sa aton kaluwasan, ang isa kag isa, may ara iya kinamatarong sa pagpili, sa pag-respond sa offer sang Ginoo. So, hindi ini teksto nga gamiton nga, kung ginpili, kasang Ginoo ya nga maluwas, bisan anong imuon mo ya, maluwas agad, hindi gali amo siya. Yes, Amo lang ng ipauna na ako. Yeah. Nga panguna-una. Kaga, sakto na, Pastor, no? At least, aton ma-distinguish, aton gid masaysay, nga ang ginpili sa Ginoong Israel. So, for what reason? Kag nga hindi tani magamit sa ideya nga predestination. Nga kung ikaw maluwas-luwas ka, bisan magtuwad pa ka, luwas ka. Bisan ano pa nimo nga pangamuyo, kay hindi kita nagudilian ka, hindi ka gidya maluwas. Okay. Yes. Sunday election, Pastor. Ang hibugaton, ang kabugaton nga hakwat ni Pablo. Yes. Okay, kung imo lang tawon diri, ang concern ni Pablo siya mismo Hudiyo. Yep. Kag kung paano niya ginhingabot ang mga Kristohanon before his conversion. Di karon nahangpan na niya pagtawag siya sang Ginoo. Kag ara na sa iya ang lulan nga nakabalo siya nga ginpili gid ang katawan sang Israel. Now, damo na sang mga nagarespond nga mga hintil. Kamusta ya ang iya nga mga kadugo? Pero matuod, iya man ginpahangop diri that while it is true that there were some failure sa mga Israelinhon, there are still some remnants. May mga nagapabilin pa nga nagapadayon. Yeah. Kag aton makita ang prerogative sa Ginoo kay bisan pag tawag niya si Abraham. Si Abraham may anak nga si Ismael sa kay Hagar. Yep. Pero ang inpili si Isaac lang. Si Isaac may duwa ka bata kang kapid. Si Esau kag si Jacob. Pero si Jacob lang iya ang ginpili. Kag kung imo lang taon dira sa katapusan bisan sa 12 ka bata ni Jacob, makita naton ang Huda. Huda lang binahan. Amo ang gintagaan sang ginbilinan. So kuhao naton ang pangunahuna bala nga basta ara ka sa among nga linya, okay na ka. Sigurado ka. And I think this is very good for us to reflect. Kita nga mga Sabbath school members as Seventh Day Adventist, nga masiling kita na tao kita yung Adventista. Kay amo na daw sigurado na kita. Na. So diri nagapakita nga hindi sini amo sini nga butang kay ang teksto pa diri. Hindi kung nabasahon ninyo ang Roma Kapitulo 9 versikulo 6, hindi ang tanan nga Israel, mga taga-Israel. So hindi gali automatic. Posible nga ang dugo mo Israel. Pero hindi kaya Israel man nga mandadaog suno sa pagtuo ukon sa Espiritu. So amo ina ang burden, ang lula ni Pablo. Yeah. Kanami mga kauturan sang eksplikasyon ni Pastor Toledanis, and that's correct. May ideya diri kong kaisa bala nga ma-misunderstand sang kalabanan nga ang Ginoo is selective. Nga daw may pinilian ng Ginoo. Kay nga si Esau wala yagin pili nga si Jacob lang. Okay. Nga si Abraham hindi wala ya lagin dala si Ismael. Nga sa 12 ka tribo ang Huda lang kang Benjamin amo ang iyang agin pili kagin tulinan nga dira matawo ang Mesiyas. You see, wala nagakahulugan makaturan nga si Esau hindi maluwas. Yeah, that's right. Hindi man nagakahulugan nga si Ismael hindi maluwas. Oh, that's true. Everybody has salvation. Pero sa buluhaton sang Ginoo, God has may prerogative siya. May prerogative siya. May pagpili siya. Okay. Kung aton gitun-an, dalom-dalom mo naton mga kauturan, amo na pirmi ginhambal ko sa akon mga estudyante, nga sa karon ang remnant in which kita nga Adventista nagapati nga ang Iglesia Adventista amo ang remnant kag amo ang ginbilinan ginpili sang Ginoo nga magabantala sa maayong balita. So
si Jacob ginpili not because si Esau hindi maluwas, pero si Jacob amo ang ginpili sa Ginoo nga mangin depository, mangin iya nga gamiton para sa mangin modelo kag mangin mabantala sang maayong balita sa iban nga mga nasyon kag sa iban nga mga katawhan. Kag una vis, hindi kita maka-question sa Ginoo. Yes. Iyan na iya prerogative. Ang aton lang nga importante nga nabaluan, nga wala siya nagpili sa kaluwasan. Ang iyaya kung sinulang ang gamito niya. Kaya ang tuyo niya, nga mahimo sila nga modelo. Para sa tanan. Di become a model. Agud nga iban nga wala nakahibalo, makahibalo man. Kaya amo man na, pastor, sa aton pag-aplikar subong, sa aton presenting, nga kita ginhimo sa Ginoo mga mangin model. Oo. Wala nang kakahulugan nga ang iban nga mga reliyon way kaluwasan. They have salvation as long as they know the truth. Pero aton man buluhaton ang pagbantala kag pagpahibolo sa ila. Yes. Sa muna sa aton nga Monday nga leksyon, ang the word elected, ang ginpili sa Ginoo. Okay? Ginpili sa Ginoo, it is because may tuyo ang Ginoo sining mga katawhan nga ang ginpili sila. Kay ang buluhaton sa pagbantala sa mga balita, buluhaton sa Ginoo, but he has prerogative. May right siya sa pagpili kung sino ang iyang gamiton. Hindi tanan nga tao pastor. Oo. That's why aton gina-emphasize nga ang pagka-pastor is a calling. So, ginpili kita sa Ginoo. We are chosen, we are being handpicked by God for a special purpose. Kag kung nagpili man ang Ginoo, makita ta kung aton lang tunan ang Biblia nga may ara gid sila pinasahi nga kinaiya kag willing gid sila. Say for example si Noe. Kung ginpili sang Dios si Noe nga amo ang magbantala nga may palabuton nga anaw, kita mo mawali ka 120 anyos. Yes. Ang iya nga mataro nga kabuhi. Sang gintawag sang Ginoo si Abraham, nahimo siya nga abyan sa Dios. Kay may ara siya nga pagtuo. Di kabaloy ang Ginoo kung sinong piliun niya. Bisan si Jacob, may mga kaluyahon man sa iya kabuhi, kung nakita sang Ginoo ang turning point. Yep. Kung ginpili man sang Ginoo si Pablo, bisan amo na, hindi ta na iya ma-question ang Ginoo kay nga aman, ang Ginoo may foreknowledge mo. Yes. Kabalo siya kung sinong willing nga gamiton sa Ginoo kag sa aton man mga kauturan, sa aton mga Sabbath school. Kung nakita sang Ginoo nga gusto kaya gamiton, pilion niya man ka for a special purpose. Amo man siguro ning aton nga mga team members diri sa aton nga media ministry. May mga gift man sila nga ginpili sila because of their willingness and their availability to serve. So, iya na iya prerogative sang Ginoo kay nakita niya nga ini nga mga tao among iya mapuslan. Kag isa pa gyud punto pastor, it does not mean tungod nga grupo kanada sang pinili sang Ginoo sigurado kana sa imong kaluwasan. Isa na aton bantayan. Aton na bantayan. Pero hindi tanang Adventista mga kauturan. And that's one point that we should emphasize. Sometimes we are just in the name, pero in reality we are not. So, amo mo na mga kauturan. Okay. Sa aton nga Tuesday, Pastor, mysteries, ang mga katalanahaga. Nga, what did you discover, Pastor, diri sa sininga punto? Ato na giniya batunon ang kamaturan kay silinga diri ang inyo pangunahuna, hindi akon. My thoughts, ang akon pangunahuna, hindi inyo pangunahuna. Bisan ang inyo dalanon, hindi inyo dalanon, siling sang Ginoo. Kay ang langit mas mataas pa sang duta, amuman ang akon dalanon, sang sa inyo man mga dalanon. Hindi naton niya matungkad. Kay ang gakatabo kong kisa, daw i-equate tabala ang Ginoo sa aton pangunahuna. Ang Ginoo labaw. He is more than physics. Tikita mo, makalakat niya si Ginoong Hesus sa tubig. Sa tubig. There are mysteries nga hindi nato ni mangpan. Mapaisor sa Ginoong adlaw. Mapaanak si Sarah ang edad.
Mga 90. Ang mga butang nga imposible. May mga nagakatabo, bisan pa sa kabuhi sa katawan sa Israel, nga ang gingamit sang Ginoo, nga amo ang magpani sa ila, amo ang Babylonia. Daw hindi ka bala kahango. Gani, oo. There are lots of things. Kag kung paano sang Ginoo gingamit si Moises sa pagkumbinser sa kay Paraon nga isa lang siya kaordinaryo ikumparar sa gamhanan nga Paraon. Pero ang tuyo gali sang Ginoo nga pinaagi sadto ang iban nga mga pungsod makakilala sa matutuon nga Dios. So ang paagi sang Ginoo lain sa aton pangunahuna. My ways are higher than your ways. Pero ang isa lang gid diri ka konsolasyon sa aton nga ang plano sang Dios sa aton kaluwasan ginpahangop ya nga bisan pa ang jutay nga bata makahangop. Yeah. Amo nang aton nga pasalamatan. Yeah. Kag isa pagit pastor sini kami may mga last time I was asked. Ginpamangkot ako, pastor. Ang sa panahon ni Paraon, ang Ginoo amo ang nagpatigas ang tagipusoon ni Paraon. Tinga pastor nga iya man to katawhan ang pagwaon nga ang siya mismo amo nagpatiga sang tagipusoon ni Paraon. Daw mabudlay pastor iyang pon pero later on na nasabat ko siya and he was satisfied. Ang akong sabat naman ni pastor. Ang Ginoo amo nagpatiga, there is no question. Kaysa ang Ginoo nagsiling I harden. Iya gin claim sa Ginoo nga siya amo nagpatiga. Ang punto sa Ginoo nga ayang ginpatiga kay gusto sang Ginoo nga sa panahon nga magsiling siya okay, si Paraon iya is 100% convinced sang gahom sang Ginoo. Pero during the first plague, kadua katatlo, nagsiling siya okay but later on ginbawi iya because he was not yet fully convinced sang gahom sang Ginoo. So until he was fully convinced nga napatay ang bata iya, nga ang gahom iya wala na gin mahimo sa gahom sang Ginoo, and that's the time nga ginpagawa iya ang mga Israelino. Yes. Ang siya man din akapuntos, ari man di sa aton nga leksyon, nga it has nothing to do with the salvation ni Paraon. Yeah. Amo lang tuya ang appeal nga hindi niya pagtugutan ang Israel sa pagwa. But as far as salvation is concerned, he has that option to accept the offer of salvation. Yeah. Okay. Kadto kita sa Ami, my people. Yes. Ini naman gingamit ni Pablo si Hosea nga ehemplo. Pastor, yes. Why? Aba, isa man ni Pastor sang ginatawag nga mystery sang Ginoo. Yes. Nga aman, habak mo, isa ka manalagdan sa Hosea. Subuon niya mga asawa, siyang babae nga dubo sang lupad. Ibisan kita gani, ga-counsel gani, sa aton mga pamatan. Mangita gid ka mo sang maayo gid ha. Maayo gid nga reputation. Hamak mo na, ma-imagine mo nga ang mga tao, nag-hotek-hotek, siguro na ano ni Sayaman. Manalag na, amo nang iya pangasawa. Pero amo nang ginatawag, my thoughts are not your thoughts. Ipahangop gali sang Ginoo nga hindi kita mga katawan sang Dios. Proposible gali nga mahimo kita niya nga katawan. Yep. Kaya abi mo istorya sini. Yes, go ahead. Why pa gani ka siguro ni Josias sang primero nga bata kung siya tatay. Kagin bulagan pagin ni saya. Ni Gomer kay si Gomer ni ang babae mo asawa. Gin pangita pa si Gomer. Si Gomer lain na to pila na guro kalaki ang nakaagit sa iya. Ginbakal pagin niya. Ginbakal pagin niya. Kag abi ni Gomer, niya baw ginbakal niya kundi guro balusan niya kundi ay tunto ni nga kwan ba si among pangunahuna niya. Pero anong siling dira iya? Babi ka. Palangga na kagyapon. Babae na itong mga nagliligan. Amo ini nga klase nga daw ka-imposible naton hangpon nga ang mga tao nga hindi katawan sang Diyos mahimo nga katawan sang Diyos. Yeah. So, ang Ami is my people. My people. So, ang katatlong bata ni Gomer, nga wala mga nasigurado kung si Hosea gid ang tatay is Lo Ami, not my people. Amo ni nga in the context, no, kita nga members ng aton nga church sa Revelation 14.
every tribe, tongues, and people, kinahanglan makabati sang mensahe. Because the plan of salvation includes everybody. Ang siling paginya diri sa Bugna, Kapitulo 18, versikulo 4. I have still a people. May mga katauhan pa ako nga hindi pa sa sininga panahon. God has a people. So makita ka sa nagkailain nga reliyon, may mga katauhan nga mga nami, pakinaiya. Yes. Mga batasan nila. So hindi kita mangunahuna nga kita mas better off kay kita nasakop sa iglesia. Kay ang Diyos may mga katauhan nga hindi pa sa iya panong nga kinanglan sang Ginoo imbitaron. Okay, another point mga kauturan nga sa atong ginabalaan nga ikatatlong kabata ni Gomer is luami may people. Pero eventually siling sang Ginoo ame nga mangin akon katawan. You see, mga kauturan daw ka misteryoso, pastor, daw ka budlay hangpon. Sa imo kinaginhambal. Kag ina ginhimo ni Pablo nga ilustrasyon. Kag ginhimo man na sang Ginoo ilustrasyon si Hosea kag ang iyang asawa nga si Gomer, to let the people understand nga bisan kamo nagsalikway sa akon kag wala nyo ko ginkabig nga inyo Dios, still I consider you as my people. Ti sa aton subong mga kauturan, bisan ano sa aton ka makasasala, ano sa aton katunto, ano sa aton kabutigon, yet God considered us as His people. Ang aton lagid, pastor, is accept His offer. Kay ara, tagaan kita niya sang ligwa nga iya kita with both hands. Come, my people. Even though in reality we are not. But with God's grace, we become God's people. Yes. Andumduman kong kanta, bala sa una sa mga bata nga, something happened to Daddy. Yes. He's not the same anymore. Something happened in our house like never before. Wow, kung amo gali ni matingala ka lang. Kag amo ini ang Ginoo, hindi gid kita makahangop, hindi gid kita maka-explicar. Yes. Ang ato na gid lang among pagpasalamat sang hindi niya mamitlang agugma. Yeah. Sa katapusan makauturan sa aton wibis nga leksyon, ara ang teksto dira about this stumbling block. Ang balabag nga bato. Sa Roman 9 versikulo 30 tub 31. Nga ang mga Hudiyo, mga kauturan, yes. Nagpaninguha sila nga mapakamatarong sila sa ilagid nga pagpaninguha, nahimo pa nga kasandaran sa ila, wala kabaton sang pagkamatarong. Yes. Ari ang mga hintil, wala gid ga paabot. Wala ga paabot. Apang sa gin-offer sa ila, nagpasalamat atong parabulan niya bala sa tong nag-hire bala sa mga laborers. Yes. So, ba ang una to bira-bira gid sila yung trabaho. Purtian mo na tong ilang nga kasugtanan nga isa ka dinaryo. Alas 9, may alas 12, may alas 3. Ang isa ay alas 5 lang to yung trabaho. Isa lang ka-oras. Anay pagpanghatag na siyang sweldo, bayad sila, parehas lang. Ang pangunahuna to kay isa ka dinaryong ginatag sa isa lang ka-oras, niya bugurdak-udako, ginang akon. Ay, kay purti nga painit ko. Kung ang aton nga pagpaninguha sa kaluwasan sa aton kaugalingon, it becomes a stumbling block. Pero kung aton lang saligan ang kunon sa pagtuo, kag pinaagi sa imo nga pagsalig nga ang Ginoo tama kaayo, way ka nagapasiling nga kagamay sini, ibaw salamat gid, sobra na gani ini. Sobra na ni. It's overflowing. Amo ina ka mapes na namaton. Yeah. Kag it becomes a stumbling block sa mga tao nga nagapaninguha, but it becomes an offense, it becomes a rock. It becomes a shelter, a rock of salvation. Yeah. Okay. Sa tao nga magbato. Yeah, sakto na, pastor. Ang mga Hudiyo, si Kristo nahimo nga stumbling block sa ila. Kay they were thinking sa ilang nga mga pag-sacrifice, sa ilang nga pagsunod sini mga palatukuran, may kaluwasan sila. That's why pagwali ni Pablo sa kay Kristo daw, kabudlay sila hangpon.
but they do not realize nga ina nga stumbling block, nga ila gina-consider as stumbling block, will one day will become a rock of salvation. Yes. So, sa ila mabudlay bala, nga pagbaton sang Mesiyas, kaya nakaagi sila kay David, kaagi kay Solomon, yes. nga puerti ang grandeur, puerti ang power, karon niya, simply, nga nasarit nun. Nasarit nun. Ordinaryo nga tao, magpakamatay sa krus, ang makahuluya nga kamatayon, himuon mo nga Mesiyas. Yes. Nadulman ang ila pangunahuna. Tungod sang ila bugal, it becomes a stumbling block to them. Pero sa isa to'y kakawatan, a rock of salvation. Siling niya sa isas niya, kitaya, igo gini sa aton niya, kung nag-antos ta iniya, wala ginsala. Anong siling niya? Dumdumaman ako. Right there. Ito siya sang pangapulay, pagtuog lang to. Right there, why lang siya nga ginupod to dayon, ang iban pangunauna nga nagditso sa langit. But the assurance of salvation was there. It becomes a rock of salvation right there on the spot. Now and then. Amo ini nga stumbling block sa iban. Pero isa kasadsaran, isa ka bato. Landong rock of ages. Yeah. Sang kaluwasan. Pwede na ito na, Pastor, ma-aplikar karon. Nga si Kristo sa iban ng mga katawhan might be a stumbling block. Ang pag-alagad sa Ginoo might be a stumbling block. Pero wala sila kabalo nga ina nga stumbling block. Kung ila lang sisaon sing maayo will become a cornerstone, a rock of salvation. Karon kadamo sang aton mga kauturan sa sulod sa iglesia, gado na samuka na nga magsimba Sabado, kay ti daw miyara na sila nga mga kolokasyon sa kalibutan. Ti kung kaisa ang Sabado samok na, kung kaisa ang pagsimba samok na, nahimo na nga stumbling block sa ila. And that's the same mind sa mga Hudiyo sa una. That's why si Pablo is trying to let them understand nga ini nga stumbling block will become a rock of salvation. Once you will just acknowledge Him as. Ti gihapon silang bigotry, sila ang pride, ti hindi nila matulon. Yep. Doon sila. Mga kauturan, wala gid siguro namon mahatag ang tanan nga inyo gina-expectar sa aton nga leksyon. But nevertheless, sa amon pirmi masunson nga ginahambal, we have tried our best kag kabay pang balaan sa nga espiritu among magahimuno sang tanan nga mga nga kakulangan, pero kami nahibalo nga nakahatag kami sa inyo sang mga major ka mga dalagko nga mga punto nga dapat naton hibaluan sa aton nga leksyon. Pastor Tulianis, thank you very much. Aton iduko ang aton mga ulo, Pastor. Yes, kindly. Walay katubtuban kag dalayaw namon nga Dios. Salamat sang mensahe nga ikaw nagpili sang tagsa-tagsa para sa kaluwasan. Apang may ara ka man nga pagpili kung sinong imo gamiton para sa pagdala sa imo sa imo buluhaton. Kag ikaw ang may kinamatarong kung sino ang buot nimo pilion. Kag tugote Ginoong Dios nga kun kami imo pilion tungod kay ang tagsa-tagsa nga natawo sa ginharian sang Dios mahimo nga misyonero. Kabay pa nga amon ipalaton ang amon nahibaluan sa iban man. Agod nga sila makatilaw sang katamis, sang kasiguruhan, sang kaluwasan nga yara sa imo. Kagabay pa sa amon nga imo ginpili para sa kaluwasan, tipigan namon ini sa katutom. Yes. Nga kami ginpili sa pagkamatinumanon. Ginpili kami sa himulat sang amon nga kaluwasan nga may kahadlok kag pagkuro. Ginpili kami nga magmapay nga muyoon. Ginpili kami sa pagtuon sa imo balaan nga pulong. Ginpili kami sa pagkabuhi nga Diyos nun. Yes. Kabay pa amon huptan ini sa nagatulog kami kay Ginoong Hesus. Nga ini posible tungod kay imo ginsaan sa tagsa-tagsa sa amon. Kabay pa ikaw magligon sa tanan nga manugpalamati, sa tanan nga mga Sabbath School members, sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan nga nagapamati
sini nga pagtuon. Kabay pa ang kasiguruhan sang kaluwasan nga yara sa kay Ginoong Hesus. Maangkon sang tagsa-tagsa sa isa-isa sa amon, ini amon ginatugyan tungod sa bilidhon kag balaan nga ngalan sang amon manluwas nga si Ginoong Hesus. Amen.